Bombo Business News. Kabombo, epektibo na sa bungagang panibagong adjustment sa presyo sang produktong petrolyo. Sa diesel, mayaras lang rollback o kung pagnubo nga 3 pesos and 71 centavos, tubtob sa 5 pesos and 71 centavos. Sa liwat, posible may pagnubo o kung may pagnubo nga 3 pesos and 71 centavos, tubtob sa 5 pesos and 71 centavos. Sa gasolina, posible sunod sa Department of Energy nga may rollback nga 32 centavos, 32 sentimos sa kada litro o kung posible may pagtaas sa iban nga 1 peso and 68 centavos per liter. Sa liwat posible man nga mayara sang price hike nga 1 peso and 68 centavos per liter. Sa kerosene, mayara naman sang rollback nga 50 centavos tubtob sa 2 pesos and 50 centavos per liter. 50 sentimos tubtob sa 2 pesos kag 50 sentimos kada litro. Yari naman ang price range sa diesel, yara sa 62 pesos and 73 centavos tubtob sa 87 pesos and 9 centavos per liter. Sa gasoline, 80 pesos and 74 centavos tubtob sa 93 pesos and 54 centavos per liter. Sa kerosene, 101 pesos and 44 centavos tubtob sa 108 pesos and 38 centavos per liter. Bisan nga mayara na sang kasugtanan ang US kag ang Iran, kag ginahulat na lamang ang formal signing ceremony agod nga tapuson ang giyera, hindi man madali-dali suno sa Department of Energy nga magnubo ang presyo sang produktong petrolyo. Malawig pa ang agyan suno sa ahensya antes nga makabalik sa senaryo kung sa diin ang presyo tupong na sa pre-war level o kung ang presyohan ay antes ang giyera. Base kay Energy Secretary Sharon Garin, ang pre-war level yara sa 50 pesos tubtob sa 60 pesos kada litro. Sunod naman kay Energy Undersecretary Alessandro Sales, posible nga 6 kabulan pa tubtob isa ka tuig ang kinahanglan nga hulaton antes makit-an ang amo sinaliwat nga presyo. Kinahanglan pa sunod sa iya nga mabalik anay sa normal ang operasyon sa mga oil facility kay supply chain nga naapektuhan bangod sang giyera sa Middle East nga nag-umpisa sa adtong Pebrero 28, 2026. In terms of eventually, hopefully within the week, the agreement is signed, what happens to our pump prices? Siguro there's space for it to come down as well, but does it go down to the pre-war level? Not immediately, probably. Kailangan natin ng another 6 to 12 months. It's really just an issue of restarting the supply that was disrupted by the war. Hindi kasi instantaneous yung balik ng supply, no? So yun ang outlook. Thank you. Because the facilities were destroyed, no? Also, yeah. So may impact talaga sa presyo. Like for example, just Qatar alone, their gas facility was destroyed about, I'm not sure if it's $20 billion. A big amount. So they will need the same amount in a few years also to restore that. Sunday, Department of Energy USEC Sandro Sales kag Secretary Sharon Garin. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate ginbase naton sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines sa Conbap kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon alas 9 subong nga aga. 60 pesos and 48 centavos bayad ang US dollar. 7 pesos and 83 centavos ang Hong Kong dollar. 47 pesos and 84 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 34 centavos ang Saudi Real kag 71 pesos and 19 centavos bayad sang euro.